Makitaan sa CCTV video sa Barangay Lindero, Tobias Fournier Antique ang pagdulog sang bus nga nahulog sa pila sa Barangay Igbukagay sa Banwa sang Hamtik sang December 5 sang hapon. Base sa makita sa video, nagpanaog ang konduktor kag ginsundan sang driver. May gintandog ang mga ini sa magtimbang nga bahin sang bus. May pila pa ka mga residente nga nagbulig sa mga ini. Masobra 4 ka minutos ang gindugay antes nga naghalin ang bus sa lugar. Sa isa pagid ka video, makita naman ang bus nga nagapasakay sang duwa pa ka mga babayi nga ginapahayag mga manunudlo sa amuman sa gihapon nga barangay. Ini nga video ang ginalantaw nga nakahatag o kung makahatag kasanagan sa istorya nga may ginkay o sa bus sang amo nga tion. Antes ini nagpadayon sa pagbiyahe kag na aksidente. Madumduman nga 19 ka mga sakay sini ang napatay. Lakip na ang 3 ka mga empleyado sang bus company nga Valia Car Transit Incorporated. 4 naman sa siyam ka mga nagkalasamaran ang yara pa sa kritikal nga kondisyon. Plano subong sang PDRRMO Antique nga magpakigangot sa Tobias Fournier MDRRMO agod nga makakuha sang kopya sini. Samtang sunod naman sa Media Relations Officer sang Valia Car Transit nga si Jade Cibalios nga antes magwang ila units ini ang gina-check gid antes kaga posible naka-eksperyensya ini sang problema sa dalan. Handa man ang kompanya kung may ipatigayon nga investigasyon. Ebidensya pa na nag-check sila kung yung mga gamit. Meaning, kasi ang driver nakapatyag, may napatyag na may diferensya sa lakyan. Basis man na siguro, makakuha sila ng mga iba pa mga details.